Edad sa Charter Day anniversary sang syudad sang Bago, ginpaiway bangod sa paandam sang NCOV. Sa Balitang National, 19 ka personnel sa Bureau of Immigration ginpaidalom sa home quarantine. Tanan nga Pinoy nga gin-repatriate gikan China, yara na tanan sa maayo nga kondisyon. Maayong aga Bacolod, may aga binugawahin sang Western Visayas. Subong adlaw Martes, Pebrero 11, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay-sais, detalya na sang mga balita lokal. Masobra 30 ka mga drug personalities sa Barangay 2, Siyudad San Bacolod, ang voluntaryong nag-surrender sa mga kapulisan matapos nagpamulong-pulong sa telikdan nga semana sa BCPO City Director Police Colonel Henry Biñas kag anay BCPO Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Sunod kay Barangay 2, Punong Barangay Imelda Baguanga, nagsabat ang bilang ka mapuluyo sa pangabay sa mga kapulisan matapos nga 37 ka mga drug personalities ang voluntaryo nga nag-surrender. Duha man ni Baguanga nagtingob ang ila ahensya, kapulisan, simbahan kag DSWD nga buligan ang mga drug surrenderers para sa rehabilitasyon. Ginkumpirman man ni Baguanga nga 3 ka beses kada semana pag-ausaron ang ikaduha nga panalgan sa ila barangay hall para sa rehabilitasyon sang mga nag-surrender. Sa din kabahin sa programa amo ang Bible Studies, awareness program angon sa epekto sa illegal nga droga kag iban pa. Nagalaom naman ang pamunuan sang Barangay 2, Siyudad San Bacolod nga pag-aaprubahan sang sangguniang pangnunsod ang bag-o lang ginpasar nga barangay ordinance para sa barangay ID system kag bagbutang sang sticker sa mga motorsiklo nga nasakupan sang ila barangay. Suruki punong barangay Imelda Banguanga, ila naging sumiter sa opisina ni Councilor Dindo Ramos, chairman sang Committee on Laws and Ordinances, ang amo nga ordinansa sa tuyo nga mahatagan sang barangay identification card ang mga residente agud mahapos makilala kag makita ang mga ini kung madalahig sa iligal nga droga. Nagaplano man si Banguanga upod ang mga opisyal sang Barangay 2 nga magbakal sang 8 ka mga CCTV cameras nga ipahamtang sa mga pangpubliko nga lugar. Dugang pa ni Banguanga, ilaman ginsunod ang sistema sa mga kapulisan para sa peace and order kag agud matap na ang pagsulod sa kag pagwa sa mga iligalista nga nagaguba sa dalan sang ila sini nga barangay.
Tubtob sa karon, wala pa sang may nakita si Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas nga ibulos kay Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido bilang Deputy City Director for Operations kag Chief sang City Drug Enforcement Unit ng CDEU. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, ginatinguan ni Biñas nga mabutangan sa isa ka opisyal ang DCDO kag CDEU agud hindi mabakantihan ang nasambit nga posisyon. Duha pa ni Pico, importante ang posisyon sang DCDO sa police operation kag CDEU sa drug operations. Ginako man ni Pico nga kulang sang police commission officers ang Bacolod PNP nga mag-uyat sang sensitibo nga posisyon katulad sang ginabayaan nga posisyon ni Espinido. Ginpahayag naman ni Biñas nga magpadayon sa gyapon ang operasyon sang BCPO batok sa illegal nga droga. Ginbutangan naman sang permanente nga police beat patrollers ang Dalan Luzuriaga, Gatuslaw kag Balesteros agod malikawan ang pagtambay sa mga rugby boys sa nasambit nga lugar. Ining sabati Police Major Jovel Sidel, hepe sang Police Station 1 sa reklamo nga iya nabaton sa diin may mga rugby boys sa nasambit nga lugar nga nagapangayo-ngayo sa bumalakal sa downtown area. Sunod kay Sidel, ginapabakod nilang police visibility patrol sa mga lugar agod maghalin ang mga pasaway nga mga rugby boys. Nagabalik naman ang mga ini kung makalampuwas ang patrol cars ng Police Station 1. Nagpangabay si Sidel sa publiko nga kung maghatagid man pagkaon kag indi kwarta ang ihatag sa mga ini agod hindi sila makabakal sang rugby nga ginagamit nila sa pagsinghot. Sunod kay Sidel, ginadala nila ang mga rugby boys sa ila barangay sa diin sila nagapauli apang masunod nga adlaw nagabalik man ang mga ini sa nasambit nga lugar. Sa duga man naton nga mga balita lokal, ginkanselar sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Bago ang ilas ning kon pagsaulog sa ika-54 nga Charter Day Anniversary sa din mga aktibidades halin Pebrero 11 tubtob 19 ang kanselado. Sa special session ipatagan sa sangguniang panunsod sa syudad sang Bago sa Martes akong Lunes nga adlaw, ginkasugtan nga kanselahon ang siyam ka adlaw nga selebrasyon may angot sa kun bago dinhi sang paandam sang 2019 novel coronavirus. Anto sila nibuluan nga ang Department of Health ang nagpanugyan nga ang mga selebrasyon pareho sang fiesta kag mga festivals kung mahimo nga kanselahon bangod ini ang ginadugukan sang tao kag mahimo mangin rason sang paglapta sang virus. Ginasaad man sa ginaprobahan nga resolusyon nga tuyo sini amo nga mabutang sa safety ang ikayong lawas sang pumuluyo. Sa Rebaluan, magluwas sa Charter Day, nagahiwat man sang Babaylan Festival ang syudad sa kada bulan sang Pebrero. Sa iban pa nga balita lokal, patay ang isa ka menor de edad nga lalaki matapos na lumos sa Imbang River, Hacienda Adriana, Barangay E. Lopez, syudad sang Silay, las 9 sang aga Domingo. Ang napatay nagaedad sang 15 anyos kag nagapuyo sa Barangay 2 sa amuman nga syudad. Sunod sa investigasyon sang Silay PNP, kaupod nga nagligo sang biktimang tatlo niya kaabyan, apang sang naglumpat ini sa tubig, wala na nakabutwa. Ginpangita sa mga abyan ang napatay apang pagkalikad sang 20 minutos naglutaw na ang lawas sang biktima. Gindala sa Provincial Hospital sa syudad sang Silay ang biktima apang gindeklarar nga patay na. Ipaydalong naman sa post-mortem examination ang bangkay sang biktima. Patay naman ang bana matapos ginbuno sang nagtambag sa ilaaway nga mag-asawa sa Villa Victoria, Barangay 13, syudad sang Victoria sa itong Domingo sang gabi. Ang napatay ginkilala kay Noel Cañete, 27 anyos, samtang ang nagbuno naman ginkilala kay Wilfredo Condor, 64 anyos, tanan pumuluyo sa uman nga lugar. Sunod kay Police Major Eduardo Corpus, ang hepe sa Victoria's PNP, una nga nag-inaway si Cañete kang asawa, nagtambag si Condor apang intiklod siya sang biktima kang natumba. Bangod sang kaakig ginbuno ni Condor si Cañete, rason sang kamatayon sini. Naibaluan nga mag-asawa kang suspitsado, lunsay man mga hubog sa nga mga tinion. Ginapreparar na ang kaso nga murder, nga ipasaka batok sa suspetsado nga preso naman sa custodial facilities ang Victoria's PNP. Sa katapusan nga balita lokal, nag-areglo hanay ang mag-amay nga naglabanay sa Hacienda Teresita, Barangay 2, Hermanas, syudad sang Talisay sa itong gabi isang Domingo. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, hepe sang Talisay PNP, wala na magpasakas ang kaso tungod magpamilya man ang mga ini. Sa investigasyon sang Talisay PNP sa pagpanguna ni Jimeno, posible nga hinubog ang rason sang krimen. Una diri upod inom ang mag-amay nga sanday Romeo Sayon, 76 anyos, kag bata nga si Joey Sayon, 46
anyos ang natabo ang insidente. Nagpauli una ang amay apang nagbalik ini kag may dala nga patalom kag ginlabo ang bata kag nagbalos man ang bata labo gamit ang sanggot. Nakaangkon sang kapilisan ang duha kag padayon ginabulong sa hospital. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, cyst man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga botika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medallan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. 19 ka personnel sa Bureau of Immigration ginpaidalon man sa home quarantine. Samtang tanan nga Pinoy agin repatriate gikan sa China, yara na tanan sa maayo nga kondisyon. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita. Akong Balitang Bayan, Numero 1. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-aksyon mo. Ipa-aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna lang aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-aksyon mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna lang aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-aksyon mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna lang aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-aksyon mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna lang aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-aksyon mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna lang aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-aksyon mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Pili ka mo. Ipa-aksyon mo. Aksyon mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Pili ka mo. Sa ato naman nga pangapi mga kaaksyon, ang Santon Plus Coffee Mix, amo ning aton ginarekomendar sa inyo kay man kape ini iya, ngayon di lang nimo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape, makabulig pa sa imo ikaglawas. Kay ning Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa Santon, soya kag malunggay kay iban pa nga medicinal herb, nagabulig ini panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatilno sa aton colon na kontina, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginpaidalom na sa home quarantine ang 19 ka personnel sa Bureau of Immigration nga nagsaka sa mga barko nga may sakay nga pasahero nga may travel history sa China kag halin sa mga special administrative regions ni. Sunod sa BI, kabahin ini sa preventive measures tungod sa pandam sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Duga pa sa BI, ang 19 ka immigration personnel amo ang una nga nagsaka sa 5 ka naglain-lain nga cruise ships nga may sakay nga mga pasahero lin sa China, Hong Kong kag Macau sa nakaligad nga 14 ka adlaw kay nag-abot sa pungsod sa bulan sang Enero karon nga tuig. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morante, wala sa may nakitaan nga sintomas sang nCoV sa nasambit nga mga personnel subong man sa mga pasahero sang cruise ship nga ila gininspeksyon. Ginpasiguro naman sang immigration nga wala sang dapat kabalakan ang 19 ka personnel kag ila pamilya tungod kabahin lamang ini sang ila precaution na gud magluwa kun luwas ang tanan sa coronavirus. Yara sa maayo nga kondisyon ang tanan nga mga Pinoy nga gin-repatriate humalin sa Wuhan, China. Ini kasunod nga nagpanik ang pila ka mga residente sa palibot sang Athletes Village sa Kapas Tarlac nga nagaserbe nga quarantine facility. Sunod kay DOH spokesperson kag Undersecretary Eric Domingo, wala sang may nagdevelop nga sintomas sa 31 ka mga Pinoy gikan sa Wuhan, umpisa nga nag-abot ang mga ini sa pungsod. Maga-deploy ang DOH sang mga health workers para mag-monitor kag magpakalma sang mga residente sa palibot sang quarantine facility. Una na nga nagpatigayon sang rally ang mga residente sa Kapas kag may plano man nga magpasar sang resolusyon ang konseho sa among nga banwa nga nagapamatok sa paghimo sang Athletes Village bilang quarantine area. Hindi pa makabig bilang airborne disease ang 2019 novel coronavirus acute respiratory disease kon 2019 nCoV ARD. Sa press conference, ginpahayag ni Health Undersecretary Eric Domingo nga padayon pang ginahimo nga pagtuon sa World Health Organization angon sa nasambit nga masakit. Subuman dapat sa gyapon nga magapabilin nga alerto ang publiko para nga matapna ang virus. Manumduman una ang pahayag sa WHO nga posible nga pareho ang transmission mode sa 2019 nCoV ARD sa Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV kag Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Ginpalawig pa sa Philippine Airlines ang kanselasyon sa mga biyahe sa Manila kag China, kalakip ang Beijing, Hong Kong, Guangzhou, Shanghai, Xiamen, Xinjiang kag Macau. Sunod sa tuyo sang ginpalawig nga travel restrictions, amo nga malikawan ang paglaptas sang 2019 nCoV. Dugang pa sang kalakip man ang ila Filipino flight kag cabin crew members sa travel ban, kabangdanan kun nga hindi maka-operate sang biyahe sa mga nasambit nga lugar. Hindi pa masiguro sang kun bala makabalik sila sa gintalana nila nga petsa nga amo ang Marso 28 tungod magadepende ang tanan sa kalawig nga ipatuman ang travel ban. Nagpangayo naman sang paghangop ang airline company sa mga apektado nga pasahero.
Ginatun na naman sang gobyerno sa Pilipinas nga ilakip sa listahan ang temporaryo nga travel ban sa tanan nga travelers gikan sa Taiwan. Suno kay Health Undersecretary Gerardo Bayugo, natalana nga talakayon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga ilakip sa travel ban ang Taiwan. Ang Taiwan ang mayara na sang 18 ka mga kumpirmado nga kaso sang nCoV. Sa karon ang mga dumulo nga wala ginatugutan nga magasulod sa Pilipinas kung sila ang nakabiyahe sa China, Macau kag Hong Kong sa nakaligad nga 14 ka adlaw. Ang mga Filipino nationals kag ang mga Philippine Permanent Resident Visa holders ang tugutan nga makasulod sa pungsod apang kinahanglan pa nga magpaidalom sa 14-day home quarantine. Temporaryo man ay pauntat sa Bureau of Immigration ang pag-issue sang tourist visa sa mga Chinese nationals sa tuyo nga malikawan nga makasulod sila sa pungsod. Sa iban pa nga balita national, ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginatinguhaan ni US President Donald Trump nga salbaron ang Visiting Forces Agreement ukon VFA. Sa pagpamunong-pulong sang presidente sa atubang sang local chief executives sa syudad sang Pasay, ginpahayag sini nga hindi lang si Trump ang nagtinguha nga masalbar ang VFA, kundi pati na ang iya mga tinawo. Apang suno kay Duterte, hindi na niya gusto kag desidido na siya nga ibasura ang VFA sa tunga sang US kag Pilipinas. Dugang pa ni Duterte na sobrahan na kabastos sang Amerika sa Pilipinas, ilabi na sang ginpangabay sini nga hilwayon si Senador Leila de Lima. Ginkaakig man sang presidente ang desisyon sang Amerika nga pagdumili nga makasulod sa ila pungsod ang mga opisyal sang Pilipinas nga imbolbado sa pagkapriso kay de Lima. Ginpasa na sa Department of Justice kay Presidente Rodrigo Duterte ang resulta sa ginhimong review angot sa kanselasyon sa Visiting Forces Agreement kon VFA. Subong adlaw o kon kahapon nga daw Lunes, napagigsapol si Justice Secretary Menardo Guevara sa Presidente angot sa VFA termination. Nagpromesa si Guevara nga ipagwa ang sang DOJ sa publiko ang kaundan sang review pagkatapos ng ilang meeting ni Duterte kay iban pang opisyal sang gobyerno. Madumduman nga ginmanduan sang Malacanang ang Justice Department nga i-review ang VFA matapos ginanunsyo sang presidente nga ginapat-terminate na niya ang ining kasugdanan. Nag-ugat ini matapos ang kanselar sa US visa ni Senator Ronald De La Rosa nga wala naman nagustuhan sang presidente. Hindi na kinahanglan ni Presidente Rodrigo Duterte nga konsultahon pa ang iya gabinete angot sa pagbasura sang Visiting Forces Agreement kon VFA sa tunga sang Pilipinas kag Estados Unidos. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, maayo nga abogado ang presidente kag madugay na nga ginatun-an ang sitwasyon antes nagdesisyon nga ibasura ang VFA. Dugang pa ni Panelo nga magakonsulta lamang ang presidente sa iya gabinete kung may mga issue sa pungsod nga hindi siya sigurado. Ginpahayag man ni Panelo nga suportado sang gabinete ang desisyon sang presidente. Una na ginpahayag ng Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin kag Defense Secretary Delfin Lorenzana nga wala sila ginkonsulta ni Duterte sang magdesisyon nga ibasura na ang VFA. Sa iba pa naton nga balita nasyonal, aprobado na sa House Committee on Appropriations ang hagna agud punduhan ang rice subsidy sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-piece. Sa sining nga hagna, imbis nga 600 pesos ay panghatag sa mga 4-piece beneficiaries, hatagan sila sa tag 20 kilos o kuntunga sa sako nga bugas. Base sa datos ng DSWD, may 2.27 bilyones pesos nga pondo, gikan sa 2019 budget ang ila posible gamiton agud nga ini ang mapatuman. Ginklaro sang DSWD nga hindi nationwide ang magpatuman sa nasambit nga programa, kundi magapili lamang sang 40 ka probinsya nga himuon nga pilot project. Ang ini nga mga probinsya ang may pinakapigado nga beneficiaryo sang 4-piece nga ginabulubanta nagalambot sa 3.9 milyones. Ginapasiguro naman ni Committee on Appropriations Chairman Isidro Ungab nga gilayon ini nga mapatuman sang ahensya kay mangin maayo ang distribusyon sang nasambit nga rice subsidy. Sa katapusan nga balita national, gin-appoint ni Pope Francis ang isa sa mga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte bilang administrator sang Archdiocese ng Manila matapos nga nagbiyahe na padulong sa Vatican si Luis Antonio Cardinal Tagle para tungdan ang bag-o sini nga obligasyon. Ang ngalan ni Manila Auxiliary Bishop Broderick Pabilio ang ilawag sa tanan nga misa sa Eucharistic Prayer. Sa nahibaluan, ginpakamalaot ni Pabilio si Duterte tungod sa mga pahayag sini sa mga leaders sang Katoliko kag ang nagapadayon sini nga war on drugs.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Sa ato naman nga problema dula sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may mataas ning antihistamine properties, ginapanubo sa ning histamine level sa imong lawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilasin na kadugay mag-ayo, magkatol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga say isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag pwede na ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyo ginpamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo.